Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadunong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumubabatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Desperado kang hindi mangin madinalagon ang pagkapig ni Mayor-elect Albi Benitez sa electoral complaint ni Mayor Renardia. Russian national nga may kaso ng violence against women and children, arestado. Mga isda nagdagsa sa baybayon sa barangay Patik sa Pulupandan. Trade center na lang imbis nga Coliseum ang ipatukod para mabutang ang iban nga pondo sa mga merkado. Kag sa good vibes, saksihan ang mga ginapabugal nga mga produkto sa kada banwa kag syudad sa Negros Occidental. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Trade Center kabaylo sang Coliseum ang luyag nga ipatukod sa nga Benitez administration agud may magamit nga pondo sa mga merkado. Nagbisita sa ginatukod nga Mascara Coliseum sa Barangay Alihis si Mayor-elect Albi Benitez kaupod ang mga nagdalaog nga kandidato sang Asenso Bacolod. Sunod nga nagsugilanon siya sa tiglawasang contractor sang proyekto kag City Engineers Office. Sa 800 million pesos nga ginloan sang syudad, may 250 million pesos ang na-release para sa site development. Pero luyag ni Benitez nga ma-repurpose ang loan agud nga magamit ang pondo para mas mapakaayo ang mga merkado sa syudad. Nagapati siya nga mas kinahanglanon ang trade o convention center sang sa Coliseum. Gani magasugilanon siya upod sa pamilya Yanson nga amo ang nag-donate sang duta pati na sa bangko kag contractor sang proyekto. Is there a need to restructure the loans? Hindi, kaya ang iba nagkatuman sa Bacolod City College. Ang iba nagkatuman kundi mga okay man. No? Okay. Ari lang ang Coliseum is I feel that is not necessary. Now, if it's a requirement sa donation, let's figure out something. Is there a need nga ma-amend pa na sa council? Yes, of course. So, mabalik ito sa council, but confident man po. Sa number 9, gingkakibot sa mga pumuluyo ang pagdagsa sa mga isda kaina sa baybayon sa barangay Patik sa banwa sa Pulupandan. Sa video nga kuha ni Angela Tingson, makita ang mga pumuluyo sang barangay Patik nga nagadagsa sa higad sang baybay kag mansig hakop kag butang sa banyer ang kada isa. Sa post ni Angela, iyagin sila nga mga bugor kag abo ang amo nga mga isda. Sa caption sa video, nagpasalamat siya sa Ginoo sa mga bugay kag grasya kay kadamo kuno sa mga tawo nga makakaon sa nagdagsa nga mga isda sa ila nga baybayon. Sa number 8, sumugod Hunyo magabalik na sa 5-day work week ang Kapitolyo Provincial. Suno kay Attorney Rayfrando Diaz, ang Provincial Administrator, ini ang naprobahan na ni Governor Eugenio C. Lacson kag ini ang kabahin naman sang pagbalik na sa normal. Ginalauman nga paagi sini mas mapadasig pagid ang mga proseso labi na sa pagsabat sa mga kinahanglanon sang pumuluyo sa tunga sang pagpanghangkat sang pagmahal sa mga balaklon kag bisan pa sang produkto petrolyo. Wala labot diri pa at ni Diaz ang pag-report sang workforce sa 5 ka adlaw ang kinahanglanon man sa compliance sang inventory sa plant, property and equipment sang gobyerno probinsyal nga ginahinyo sang Commission on Audit sa masunod nga 3 ka bulan. Ini ang nagalakip sang tanan nga ginapanag-iyahan sang Negros Occidental, kasubong man ang nabaton paagi sa donasyon. May 5 naman ka mga inventory teams nga iporma para diri. Sa number 7, isa ka Russian national nga may kaso nga violence against women and children ang gindakop. Naaresto kahapon sa Valencia, Negros Oriental ang isa ka Russian national matapos iniginserbihan sang warrant of arrest bangod sa kaso nga violation against women and children o kon VAUC. Ginaresto nga Russian national ang may kaso nga 3 counts sang VAUC. Inimik ang tanan sa ginaligar
Iya nga pag-abuso sa iya sini nga misis kag sa iya pagid nga anak. Detained sa karon sa Valencia PNP ang suspect. Sa number 6, pamunuan sang Cyber Center ang nagapasalig sa publiko, ilabi na sa mga tenants nga wala sang dapat ika-alarma matapos matabo ang ginaaligar hold up sa parking area. Sa evaluation sa katapos ng Safety and Security Division o kung SSD sa Negros Occidental Provincial Government, nagwa nga wala sang lapses o kung kapaltahan ang mga security personnel nga on duty sa ginalagar, matabo ang pag-hold up sa liaison officers ng Negros Occidental Teachers Federation sa sulod sang parking area sa Negros First Cyber Center. Ginsiling ni Renelo Lastiere, Chief Security Officer sang SSD, nga kung naghinyo lang sang bulig ang liaison officer kag duha ka mga kaupdanan sini, posible nga nadakpan gilayon ang riding in tandem nga ginalagar nag-hold up sa ila. Kapin sa 600,000 pesos ang nakuha sa nakapalagyo nga suspect. Pero sa mausisa sang PNP ang kopya sa CCTV, makita nga halos magkadungan lang nga nagsulod kag nagwa sa parking area ang mga biktima nga sakay sa SUV kag ang mga responsable nga sakay sa motorsiklo. Inside job kag posible hold up ni ang anggulo nga ginausisa sang kapulisan sa insidente. Gani nagpasalig man sila Lastiere nga wala sang dapat ika-alarma ang publiko pati na mga tenants sa Cyber Center bangod nagapabili nga hugot ang ginapatuman nila nga seguridad. Cyber Center is a very safe place. Even we have proved that in several crowd of 72,000 or more. Wala gid sang untoward incident no nga nagakatabo dira inside the cyber center. Ang aton dira nga area is well secured. Sa number 5, isa ka school utility ang patay matapos makuryente sa Escalante City. Patay ang 60 anyos nga empleyado sang John I. National High School sa Escalante City nga si Yuhumelo lumaktod matapos ini makuryente samtang nagaobra sa eskwelahan sang kahapon. Sa investigasyon sang PNP, naga-install sang water pump si lumaktod kag siya kun sang iya nga ginsaka ang tangke sang tubig, giliw na lang siya nga nakuryente kag nahulog. Gindala siya sa gilayon sa ospital apang deklarar nga dead on arrival. Sa number 4, may 4 ka mga doktor sa mga ospital nga ginadumala sa probinsya sa karon ang ginausisa. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ang 4 ka mga reklamo ang ginpatuhoy sa ilang atalatapan sa Department of Health kag ini sa karon ang ilan na nga ginausisa. Pathag ni Diaz, nagkalain-lain ini nga mga reklamo nga nagalakip sang complaint nga gikan sa pasyente padulong sa ginaalegar korupsyon kasubong sang pagbaligya sang bulong sa sulod sang ospital. Ang labing ginakinahanglan sang probinsya suno kay Diaz, mga healthcare workers nga may pag-ulikid sa mga pasyente kag pagtamod sa public service. Ini man ang rason sang One Hospital Command System nga mangin alalangay kag santo ang serbisyo nga mahatag sa pumuluyo. Sa piha ka bahin, na-terminate sa serbisyo kung na-drop sa role si Maria Lina Sanugal, ang Provincial Planning and Development Officer, bangod sang absence without leave. Humalin Marso 18 sang pag-reassign sa iya sa Office of the Governor kag maga-report kay Diaz. Tubtob Mayo 19, wala na makareport si Sanugal. Ginserbe sa iyang notice Mayo 20. Suno kay Sanugal, kasubong nga moot and academic ang amo nga notice. Siyang may pending nga constructive dismissal complaint pato kay Governor Eugenio Jose Lacson, kag ang epekto sini suno sa iya kasubong nga nagtapos sa manggid ang iya nga trabaho bangod sang ginobra batok sa iya. We have proof nga iya kaya gusto nga ipa-drop siya sa nag-text siya sa admin officer ya nga go on no submit na kamo kay mapa-drop lang ko ya. Tapos gamba lang iya nga staff nga tani ma'am, hindi kami ka-process ang amon payroll kung wala ka. Arasya mo. So ginambal niya, IT, liwaton yung gina eh. So,
hindi gid siya nag-refuse gid siya despite several reminders. So, we have no other recourse. Ipadala ko ni sa civil service nga drop from the rolls by Kunila. Kaya added pa rin ito sa ako na kaso eh. Yung data agad lang kung paano ko gina-press. Oo. Kaya actually, before kaya ito from the rolls, damo pa niya dapat yung mga letter sa imo niya. Sulatan ka pa na iyan na yan nga ma-remind ka nga masulod ka. Siyempre, pag nag-aangkat tayo mga explain mo niya, ka nagsulod. Anyway, I will send them a copy of my of the case I filed sa Civil Service Commission. Sa number 3, residente sang Dawin sa Negros Oriental ang pinakaunang kaso sa Pilipinas sang BA.4 variant sang Omicron. Ginkumpirma ni Negros Oriental Assistant Provincial Health Officer Dr. Linan Estacion nga nagpositibo sa mas makalalaton nga Omicron subvariant BA.4 ang isa ka residente sang Dawin sa Negros Oriental. Apang naka-recover naman ini sa karon sunod sa ka-estasyon. Gikan sa Middle East ang pasyente kag siya ang gin-quarantine sa Manila matapos nga gin-swab. 14 kaadlaw siya nga naging hotel quarantine sunod sa kaestasyon kag recovered na ini sa magpauli sa probinsya. Ulihin naman nabalaan nga ini positibo sa mas makalalaton nga BA.4 subvariant. Ang BA.4 ang ginakabig nga karon nga variant of concern bangod sa rang sinimalatnan bisan ang mga nabakunahan na. Naka-quarantine naman sa karon ang pamilya sang pasyente kag ginpaidalom na sa swab testing. Ang Negros Oriental ang may 5 karon ka mga active cases matapos madugangan sa 3 ka bag-o nga mga kaso. Sa number 2, probinsya sa Negros Occidental ang magabakal sang ELISA machine sa tinutuyo nga mabuligan ng stakeholders sa game fowl industry sa bahin sa ilang requirements sa pagpadala sang manok sa gwa sang probinsya. Kasunod sang kaso sang bird flu sa pungsod, suno kay Provincial Veterinarian Dr. Renata Dicena, isa sa mga requirements nga ginapangayo sa mga inubula nga manok nga gina-ship out sa probinsya among negative ELISA test o kun RT-PCR test. Sa pagsulundan sang Department of Agriculture, 10% sang shipment ang dapat na paidalom sa amo nga mga test. Ang sitwasyon karon amo nga wala sang kapasidad ang probinsya sa pagpatuman sang kasubo nga mga test. Rason nga ginapadala pa sa Manila gani nagakadugayan ang compliance sa amo nga shipment. Suno kaya Provincial Administrator Ray Frando Diaz bilang bulig sa game fowl industry nga isa ka 3 billion industry nagpaina sang pondo ang probinsya aguto makabakal sang ELISA machine nga nagabili sang 900,000 pesos. Nagaproseso man sa karon ang probinsya para sa accreditation sa diagnostic laboratory sini para makapatuman sang amo nga test suno kay Dicena. Ang aton subong i-try no is to come up to purchase an ELISA nga machine no to support our animal industry para magdasig ang processing naton. And then we can try to set up another RT-PCR machine no para naman sa sininga purpose. We try also to appeal no kay ti wala man tayo outbreak di why will we be considered subject to that requirement. Tani ang areas lang yan nga kung diin may ASF kag may avian influenza sila lang yang i-require before shipping out, but subong it's a general rule. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka desperado nga tikang inipagkabig ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez sa electoral protest nga gin-file ni incumbent Mayor Evelio Lunardia sa Comelec. Sunod sa iya, madismiss man ang sa gihapon ang reklamo. May report si Nico Delfil. Pareho sa mga kaso angot sa iya residency, ginapaabot na ini ni Mayor-elect Albi Benitez nga madismiss man ang election protest nga ginpasaka batok sa iya sang nalutos nga si incumbent Mayor Evelio Lunardia. Malapit sa 70,000 ang biya sang boto nga nakuha ni Benitez kay Lunardia sa mayoralty election. Gani nagapati siya nga isa ka desperado nga tikang ang election protest kontra sa iya. May isa pa sa COMELEC, pero why na. I mean, it's been decided sa COMELEC diri, it's been decided sa courts, ministerial na lang siguro. You're just expected to be dismissed na. Same as all of their cases filed.
Ang legal counsel ni Leonardia ang nag-file sang election protest bangod sang ginaligar vote buying kag pagboto sa mga flying voter pabor kay Benitez. Naghinyo man sila sa COMELEC nga ipatuman ang manual recount kag ideklarar ang failure of elections para sa ginapaabot nila nga special elections. Pero para kay Benitez, hindi ini mangin madinilagon o kung mangin sablag sa iya pagtrabaho para malabot ang mga tinutuyo sa iya nga 8-point agenda kaupod ang Asenso Bacolod. Well, knowing them, you expect whatever. But wala mang paminsan sa ila. They can do what they want. Just like ang mga gin-file nila sa mga cases sa una, it will not prosper. Kabahin sa pagabisitahan man ni Benitez sa mga police station sa Bacolod kag ang sanitary landfill para mapatuman ang ginakinahanglan nga development. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, mga hablon sang Valladolid, mga lantern kag furniture nga himo sa Cafe Shell sa Hinigaran kag mga pagkaon sa nagkalain-lain nga banwa kay syudad sa Negros Occidental. Pila lamang ini sa pwede nga mabakal sa nagapaday nga lakbayanihan sa Ayala Malls. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga mga hablon ang himo pa sa mga katigulangan sa banwa sang Valladolid. Ini ang bida sa booth sang Valladolid sa Ayala Malls Capital Central. May mga native bags man nga himo sang tribo sa mga ata sa Sagay nga na-display sa booth sang Sagay City naman. May mga ginganchilyo nga mga bayo, kalo kag swimwear, gika naman sa Victoria City. Siyempre, hindi madula ang mga bags nga himo sa banig sang banwa sang Calatrava, ibandiri sa sulod sang kuweba ginahimo kung tiun sang tig-ilinit. Dapat mag-breton siya kung init. So may temperature dapat. Yes, So may temperature ka pwede. Kung now lang, dito lang sila sa ilang mga balay-balay. Pero kung tig-init, ang mga Sa kuweba, gikakadto kung summer. Oh. May mga hand-woven man nga mga silk nga shawl sang Bago City. May mga lanterns man kag mga bags nga himo sa Abaca sang San Carlos City. Mga glass holder, tray kag placemat nga himo sa pandan leaves sang Banwa naman sang La Castellana. Kag mga lantern kag mga furniture, pati na wall clock nga himo sa Capiz Shells sang Banwa sang Hinigaran. Duha ka supplier ka pobra. Ang isa sa nanunga. Tagatagda sila kaduwa. Tagda ginaduha. Ang isa ka production sa nanunga lang. Okay. Hindi man madula ang mga pagkaon. Nakatilaw na kamubalas ang pastel sang Sagay. Isa ini kakakanin nga himo sa caramel kag biscuit. May kalamansi wine, squid ink paste kag Freddy's gourmet bangus sang pamilya Maranyon. Pwede man makabakal sang kilala kag paborito nga panara sang Bago City. Mayara man sila sang bitso-bitso kag ukoy. Hindi man madula ang uga sang Cadiz. Kag para hindi ka na mabudlayan pa, may mga langgaw man sila kag mga sinamakan. Maglibot ka diri, doara ka lang sa panaad. Ini kabahin tanan sang Lakbayanihan Tourism Fair para liwat matibong ang lokal nga turismo sang probinsya. Tubtub na lamang ini sa Domingo sa Ayala Malls Capital Central. Barb, kung makalagaw ka to Barb, do ma-feel mo gapon ka sa panaad. Ma-feel mo ang kada kung ano mga specialties ang kada banwa ng syudad. Hopefully, Ming, no? Nahidlaw man kita sa panaad. Yes. Pero mayo, ginang-ining ang mga klase sa mga events bala ruming. Kay amat-amat naman ang gid ang aton nga pagbalik sa normal. Support local. Oo, kagin naman lipat sa mga ginapabukal sa kada banwa. Kaga pa itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.